Kag sa good vibes, mga kasapatan nga damlag na pabayan sa isa ka zoo sa Amlan, Negros Oriental ang natalana nga isaylo na sa isa ka zoo sa Kalibo, Aklan. Sa post ni Ramon Dios ang Kalibo Ostrich Farm iya ginsiling nga sa madason nga simana ang tanan nga mga kasapatan sa Amlan Zoo sa Negros Oriental ang saylohon na sa ilang nga zoo ukon sa Kalibo Ostrich Farm. 80 tanan ka mga kasapatan suno kay Dio ang ila iga-transport nga nagalakip sang tigre, buwaya kagiban pa. Damlag pa ang Animal Welfare Group nga Community Animal Rescue Efforts Second Care Incorporated ang nagpangayo sang bulig nga ma-rescue ang kasapatan. Bangod nagniliwang na ini kag namatya na bangod man hindi mapakaon kag masapupo sang insakto sa nagadumala sang zoo. Naglabot na sa national media ang sitwasyon sang zoo didto kag subong may tigayon na nga nakasapupo sa kasapatan. Ang Ostrich Farm sa Aklan ang nangin isa man sa mga kilala nga zoo nga may nanare-sari man nga mga kasapatan.